Nagpabutyag sang pagkadismaya ang kahublagan kontra korupsyon o kon ang KKK kasunod sang pagbisita ni Department of Public Works and Highways DPWH Secretary Vince Dizon kahapon nga adlaw may kaangtanan sa plano nga pagdugang liwatas sang budget para sa Aganan flyover. Sa interview sang Bombo Radio kay Elmer Foro katapos sang kahublagan kontra korupsyon, iyagin pahayag nga hindi insakto nga magadugang pa sang masobra 200 million na pesos nga pondo para sa nasambit nga flyover. Ginapunto sang grupo nga hindi na dapat magalin sa kwarta sang tawo ang pagbayad sa palpak nga nabuhat sini bangod may orihinal na ini nga kontrata nga among responsable sa pagtapos sang proyekto. Sunod sa grupo, hindi sila komporme sa pahayag kag plano ni Secretary Dizon nga tapuson ng proyekto paagi sa pagdugang liwat sang pondo agod matapos ini subong nga tuig. Para sa KKK, luyag nila nga may manabata kag makasuhan sa mga responsable agod hindi na liwat masulit ang kaangay nga pag-uyang sang kwarta sang publiko. Suno pa sa ila, kung wala sang may manabata, padayon lang nga masulit ang kaangay sini nga mga anomalya sa proyekto sang gobyerno. Para sa grupo, sobra-sobra na ang inhustisya nga ginabatsyag sang publiko bangod nga ginatagaan liwatas sang kahigayonan ng mga tawo nga magdumala sang proyekto nga hindi man matapos sang insakto. Ang aton diribing natanaw ang assessment namon kahapon sa meeting namon kay supposedly may liability na yung contractor since nga waya natapos ang kontrata santo sa ginagrihan. Ang pinakanutani kung isandig naton sa layi kay may nagatag man sing legal opinion kahapon sa meeting namon nga supposedly ang project ipatapos sa lain nga kontraktor pero ang mabayad sa project ang gasto sa pagpatapos ini ang daan nga kontraktor. Damo na tani ang eksakto gid kung legalidad kag lahi ang pagasundo, no? No. But then ang statement ni Secretary Dizon nga daw ay naya daw kalipantan lang to ang liability sa mga nagliligan to dugangan tan lang para matapos no kapan-kapanon tan lang hindi ginayamayo, no?